Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadudong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Driver, i-11 partner kag traffic enforcer sa viral nga video, nagatubangay liwat. Tanduay Ram Festival sa Bacolod ginapaabot nga magapabaskog liwat sa turismo sang syudad. DOH Region 6 magapadala sang team sa Negros Occidental nga magatutog sa dengue cases. Kalanaan gid sunod sang kawatan, hitsura sang nangawat at hag sa CCTV footage. Kag sa good vibes, kalanaan kag tululugan mismo sa mga mangroves sa tripping ni Roming. Kag kilalahon ang choir nga nagalibot sa probinsya sa pagpanagtag sa bulig sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, syudad sang Bacolod plano nga i-dispose ang hazardous nga chemical nga nagapanimaho sa isa ka abandonado nga compound sa Barangay 39. Na-contain na sang katapos ang DRRMO kag City Health Office ang malain nga baho sa nagluntad nga chemical spill sa abandonado nga compound sa Barangay 39 kahapon. Sunod kay Councilor Pau C. ang pamuno sa Committee on Fire, Social Defense and Natural Disasters ang konseho, plano nila nga i-dispose gilayon ang mga containers ang hazardous material kung mapatud na kung ano ini nga sahi isang chemical. Sanday si kag Secretary to the Mayor, Attorney Carol Joseph Chu ang nagpanguna sa pag-inspeksyon matapos nagreklamo ang mga residente angot sa malain nga baho gikan sa compound sa nagligad nga Miyerkules. Ginausisa na nila kung sino ang nagapanag-iya sang property kag kun para sa diin ang mga nakitaan nga container nga nagaunod sang hazardous chemical. Nga secure lang gid nga butangan siya na isang inang trapal para at least hindi siya maulanan kag para hindi siya maganuliwat ang baho. So daw mo na ang ilang first option ng anay kag until nga ma-identify na kung ano nga chemical, so dra na ta makabalo kung paano ta siya i-dispose. Sa number 9, ginalantaw ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga posible magdangat sa isa ka gatos ang COVID-19 active cases sa Negros Occidental sa marason nga semana. Sa datos sa Provincial Incident Management Team, may 12 ka bago nga kaso sa COVID-19 ang na-record kag naglumpat na sa karon sa 41 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental. Wala labot diri suno sa kay Lacson, madamo sa nagakaigo sang COVID karon sandig sa ilang nga nagakabaton nga impormasyon. Ginasulit sa gobernador ang iyang pahanumdum sa publiko nga mag-andam kontra sa virus, labi na nga may mga pagduso karon nga himuon na lamang optional ang paggamit sang face mask. Sunod sa kay Lacson, dapat maging alerto ang publiko labi na ang may pagsaka sa COVID cases. Sa Western Visayas, una ini nga namutikan sa Iloilo City kag Iloilo Province. 180 ang new local COVID cases sa Region 6 sa report sini nga July 14. Sa Iloilo Province, 72 kag Iloilo City naman 70 ang in-report nga COVID cases. Tig single digit sa nabilin nga mga probinsya kasubong man sa Bacolod City. I think we should now tell the public that it's possible that by next week we will be hitting 100 active cases already. No? Because I noticed the other day there was 9, yesterday there was 12. So parang gasaka. And we hear a lot of information that people we know are getting hit by COVID. No? So let's be aware of that and continue to protect ourselves. No? Because now there's talks about using face masks as optional. No? Sa number 8, sa karon malayo nga maglabot sa 15 pesos ang bilog sang itlog sa probinsya sang Negros Occidental. Inisuno kay OIC Provincial Veterinarian Dr. Placida Lemana nga nagpaathag nga may nagakaigo man nga supply sang itlog sa probinsya. 80 tubtub 90% nga sufficient sa itlog ang Negros Occidental suno sa iya. Sini lamang nagpagwang report nga mahimo o kung nagwa ang report nga mahimo magdangat sa napulo tubtub 15 pesos ang bilog sang itlog sa pahayag sang Agricultural Sector Alliance of the Philippines.
ininatungod sang pagmahal sang feeds kag iban pa nga production cost. Sa monitoring sa probinsya sa July 11 nga report sini sa average sa small nga itlog, 0.02 centavos ang ginsaka, 15 sentimos naman sa medium-sized nga itlog kag 0.05 naman sa large. Depende sa size, nagahalin sa 6.30 tubtub 8.38 ang presyo sang itlog sa average. Samtang 5 ka pesos kag 85 sentimos naman ang ginsaka sa kada kilo sang manok sa amo nga report. Masobra sa 211 pesos ang average price ang kada kilo sang manok. Ang mga input sa gihapon ang nagaapekto sa pagsaka sang bili sang manok suno kay lemana. Maka-supply ang produce sa requirement natin diri sa Negros kay Bacolod. So I think hindi siguro makabot 15 pesos ang base sa aton nga dalagan sa aton nga production. Sa number 7, isa na naman ka sales agent ang panibago nga biktima sang isa na naman ka kaso sang hold-up incident diri sa Negros. Isa na naman ka sales agent ang hold up sang kahapon sa Barangay San Isidro sa Banwa sang Tubuso. Sa investigasyon sa PNP, nagapakolekta lang sang sales ang ahente sa mga lugar sa hinali na lang mag-abot ang isa ka sospek ang itutukan ini sang armas. May duha man ini ka mga kaupod nga lookout. Nakuha sa biktima ang 60,000 pesos nga cash collection kag pati cellphone kag bag sang ahente. Giliw naman nga nagpalagi yung sospek kag ang iyang mga upod sakay sa motor. Mayara na sa karon sa persons of interest ng Tubuso PNP kung sino ang may kaymuan sa pagpang-hold up. Ikatatlo na ini nga sunod-sunod nga adlaw nga may kaso sa hold up sa probinsya kag ang mga biktima mga ahente. Sa number 6, aros kalduhan ang ginsulod sang kawatan. Insidente ang nakuhaan sa CCTV footage. Sa CCTV footage, makita ang wala t-shirt nga lalaki nga nagsulod sa sininga kalan-an sa May Rizal Street sa Barangay 23 sa Bacolod, mga pasado las 7 sang kagabi. Ginkuot niya ang bag sang tag-iya sang kalan-an kag nabit-bit ang may kapin sa 5,000 pesos nga cash. Istorya sang tag-iya sang kalan-an nga si Gary Elisan. Manugsugat siya sa iya nga misis ang amo nga tion, nagpabanyo lang siya kag naghilamos. Pagwa niya kag nagkuha siya sang iya nga bag, nakibot siya nga nagnipis na ini. Wala na ang cash nga inugbayad niya sa renta kag inugsweldo sa iya nga tawo. Nagapangabay siya sa mahimo nakakilala sa sininga persona nga makig-angot lang sa Police Station 4. Nangilamos ko, nag-toothbrush, kay malakat na ko mong. Gali ako. Ora, malang na siro. Gali, ako malang gali guro ginabantayan niya. Kaya may previous video nga nakita kong ginalili ako. Kaya amo to na yun nga, pag, wala pa ganyan sir, nang laba pa ko sa trapo. Pag ano na nga ma-ready na ko pagwa, ito lainaw. Tanan, ginanawas ko na, kundiin. Paano nagkaroon na baka lain? Kung may ibanang lainan? Bag bala sir nga mapuli na ko mong dalon ko na ganyan silang bag. Ito ko nagnipis naman. Kayo ko 300 to sir mo. Sa number 5, malapit sa 2 ka milyon ka pesos ka balor sa illegal nga droga nakuha sa buy-bust operation sa Bago City. Malapit sa 2 milyones pesos ka balor sang ginasuspetsuhan shabu ang na-recover sang kahapon sang PNP sa buy-bust operation sa Barangay Poblasyon sa Bago City. Subject sang buy-bust si Rex Kilong-Kilong, 42 anyos, kag isa ka high-value individual. 4 ka plastic kag 23 ka sachet sang suspected shabu ang nakuha sa iya nga nagabalor tanan sang 1,870,000 pesos. Magluwas sa shabu, may 5 ka gramo sang marijuana kag 45 nga kalibre nga armas pa nga nakuha sa suspect. Detained siya sa karon sa Bago PNP. Sa number 4, Bacolod City Mayor Albi Benitez ang magahinyo sang bulig sang national government angot sa balayran sa nag-expire nga bakuna. May original copy na sang multilateral agreement sang syudad kag AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated ang Benitez administration nga nakuha gikan sa supplier sang bakuna. Nanukot sang 98 milyones pesos ang AstraZeneca sa syudad
para sa 434,000 doses ng vaccines. Pero gina-review na sa City Legal Office ang kontrata matapos nga kapin sa 334,000 doses ng bakuna ang nag-expire na sa Department of Health Central Office. Ang alkalde ang nagpahayag na damlag pa nga hindi magbayad ang syudad para sa nag-expire nga bakuna nga wala ma-deliver sang AstraZeneca. Sa karon magahinyo siya sa bulig sa national government para ma-settle ang balayran para sa supply sang bakuna. Definitely, since it's a tripartite arrangement, I will seek national assistance in terms of settling this account. Will you ask for replacement vaccines in place of that? Those are the things that we are now discussing. I'll try to see all my options available, and then we will decide accordingly what is best for the college. Sa number 3, Department of Health 6 magapadalas ang team nga magatutok sa dengue cases sa Negros Occidental. Huwebes ang hapon nagsapol si Governor Eugenio Jose Lacson kag Provincial Health Office kaupod si kay Dr. Mary Ann Santa Lucia ang OIC sang Health Support Division sang DOH 6 kag isa sa ilang gintalakay amo ang pagpatuman sang tikang batok sa parayon nga nagasaka nga kaso sang dengue. Sa gin-release nga report sang DOH sa July 8, record high ang dengue cases sa Western Visayas nga nagdangat na sa 5,000 mark. Top 3 ang Negros Occidental kaupod ang Antique kag Iloilo sa may pinakamataas nga kaso sang dengue. Sa report naman sa PHO, humalin Enero tubtob July 9, 2,036 ang dengue cases kag napulo diri ang napatay. Samtang gitpatigayon man sa La Carlota City ang simultaneous nga launching sang Sabayang 456 kag signing sang Pledge of Commitment for Dengue Preparedness and Response bilang kabahin sang kampanya kontra dengue. John will be sending a team here to focus on sa situation sa dengue. I understand we're number 1 now as to cases of dengue. Campaign and try to do something about the situation para maano naton ang uptick bala ma-control na naton. Alarming level. Yes, we can say that. That's why they're here to help. Sa number 2, natalana nga Tanduay Bacolod Rum Festival ang ginapaabot magapabaskog sang turismo antes pa man ang Mascara Festival. Ang detalye sa report ni Nico Delfin. Duhaman ka tuig nga na-postpone ang Mascara Festival sa Bacolod, gani labi nga naapektuhan ang tourism industry sa syudad. Gani man sa pagbalik sang Tanduay Bacolod Rum Festival 2022 sa Agosto 12 tubto 20, ginalauman man ang pagbaskog sang turismo. Bisan si Lucio Tan III, President kag COO sang Tanduay Distillers Incorporated, excited na para sa partnership upod sa Bacolod City para matagan atensyon ang sugarcane economy nga nakabulig man sang dako sa ila. We here at Tanduay are honored to be part of your initiative in driving business and tourism back into the city as we continue this year of holding your rum festival. Ginsiling man sang apo sang business tycoon nga si Lucio Tan nga bukas sila para sa dugang investment sa Bacolod. Of course, but we're definitely open to that. Negros has been incredibly pivotal in terms of Tanduay's base distribution. It's been very, it's one of our key distribution points, and so we're open to it for sure. 2019 sang ginsuguran ang Rum Festival sa Bacolod. Labi ang ginaabi-abi ni Mayor Albi Benitez nga makaupod ang Tanduay para man mabalik ang kabaskog sa ekonomiya sang syudad. We would like to, as I said earlier, roll out the red carpet for them, and we are now looking for ways where it will become to make investors easier to come in. We will try to reduce the processes of the government requirements for the investment so that it will make it much easier to come in. Magluwas sa Tanduay, nakigsugilano na ang alkalde sa iyang mga abyan sa corporate world para sa dugang nga sponsor sa natalana nga pagbukas sang Mascara Festival sa Oktubre 1. Now, which is why we're tapping all of our corporate friends to help sponsor the Mascara. Mayor plus minus, pilang kinahanglan naton to stage Mascara Festival? As of now, it's in the tens of millions. So
with the plans that we have, it will probably be one of the most expensive masquerades. So we're now I've been calling some of our friends in the corporate world nga makabulig din sa aton. So far positive ang ilang response. Ang selebrasyon ginatuyo mangin event of the year kag decade sang Benitez administration. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Traffic enforcer, jeepney driver kag iyang event partner nga nagkwentrohan na isang kahapon sa viral video ang naghusayay na. Ang traffic enforcer agin silo anay sila nga designation para ini sila magsugot anay isang driver. Yaring report. Hindi na insaktoy mo sara. Ginasaway ka tatlong hindi ka na magsabat. Hindi mo ko pagabuyan storya. Nagrason man ang sa sir. Kasi mo witness ka lang. Ipos ka na! Ini ay nag-viral nga video nga ginpost sa babae nga yara sa video nga si Joan Ducay sang kainit niya sa traffic enforcer nga si Chris Aragon matapos na akigan niya sini nga partner nga mo ang driver sang jeep nga si Reggie De Suyo. Sunod sa pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga si Major Junji Liba, nag-ugat ang tanan sang naalang-alang mag-left turn sa biya sa Kino Drive si Reggie. Nagsaylo siya sa piyak nga lane. Gani ang mga salakyan sa likod niya nga madiretsyo, wala makarekta. Makapila siya kabeses kagin sa wise ang traffic enforcer. E pag-abot siya din sa tunga, sa nga lane, siyempre ang sa likod niya, gustong maglikta, hindi nakaagi. Kikiblock yan na. Ginblock yan na. Now, ang iyang naman niya depensa, pwede man lang daw kung kaagi diri sa kilid. Which ang inang kilid na, that is for right turn na naman. Kasi ang right turn natin is turn right anytime na mo. So, ini dapat i-clear mo na kung hindi ka man lang magdikta. Okay. So, mo to ginakot sa advice na go rekta na rekta. So hindi na siya magrekta. Kaya ang iyaya nga ang target mo left sa mo. So dito nag-start. Tubtob nga nagpahigad siya kang nagsabtanay sila sa traffic enforcer. Ginkulbaan si Joan, amukon nga agin video niya ang sabtanay nila. Kaina, ginpatawag ang magtimbang nga kampo sa Bitaw office kag ginhusay. Kada isa nagpangayo sa kapatawaran sa kada isa man kag nag-ako sa ilaman nga mga sala. Yung pinamasabi na naman kami na okay naman kami na sa napatawaray naman. Pasensya, nagagit kami iti, ako nakadakot iti yung sila. Wala siguro din iti, so mamagad na gusto ko ang dakot sila. So, mula na, wala naman ko sa ako niya, kaya pagpalikot ko, Si Aragon, ang isa ka regular nga traffic enforcer sa syudad. Sang Sabado lang sila nag-training. Ganiliwat nga nagapangabay si Liba sa tanan nga mga traffic enforcers nga magkalma sa tanan nga tion samtang naga-duty sa dalan. Advice sa aton nga enforcer. Despite nga ginasulit-sulit ko ni since pa sa Saturday during our conduct sa orientation nga please i-implement it or enforce ang tawag na maximum tolerance. Maximum tolerance in the sense nga ang aton nga mga motorista came from the different walks of life, no? Walks of life. So, dapat na nila nga respetuhon man ang driver. Wala na sa mainteresado pa nga magpasaka sa reklamo sa duha ka mga kampo. Ginsaylo na si Aragon para hindi na sila magsugat anay sa dalan ni De Suyo. Kag, yari naman ang pang-good vibes namon sa inyo sininga weekend. Gusto mo magpa-beach pero hindi ka gusto nga magahod ang palibot kag nagaginutok. Gusto mo magpa-baybay pero hindi ka gusto nga tamaan kainit sa weather. Gusto mo magkadto sa baybay nga may madamo kapilian nga putahe sa pagkaon. Gusto ko man na. May natultulan ko nga lugar nga swakid para sa imo. Ini, yara sa isa ka mangrove plantation o kung ka bakawan. Literally, diri ka makaon sa kilid lang sa mga bakaw. Pwede man magtulog kag pagwa mo. Sakay ka na lang diri sa swing kag magkapi-kapi. Dalon ka mo diri buwa sa tripping ni Numing at 10 a.m. Sa Sunday naman, kung magsiling kita nga choir, isa ka grupo sa mga singers, pwede iya ka eskwelahan, pwede iya ka LGU, kag pwede man iya ka simbahan. Pero ini, isa ka choir nga nagalibot sa nagkalinain nga mga lugar para magdala sang bulig. Hindi lang kantang ilang ginapaambit sa tao, kundi pati bulig.
aton sila kilalahon sa Sunday sa Baganihan at 10 a.m. Barb, kung magkado ka sa lugar, mahatagin din sa iyong pinaka-offering niya, peace of mind. Kay Kalinonggil. Kalinonggil. Pati ano mga lupok-lupok sa mangroves bala? Ay, ecotourism rin. Yes, ecotourism gate. Kanami isang pag-promote nila. Pag-protect niya po, Barb, ang tao yung nag-adjust sa mangrove. Wala ang tando ka mangrove. Oo naman, I agree. Kaagam ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga paligid. Dapat balat siya eksakto ang mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!